Kinahulat na lang sang OFW halin sa Kuwait nga si Mary Chris Lapatero sa Katin sang San Rafael, Iloilo hangyat cheque bilang bulig sa Iloilo Provincial Government. Sa interview ng Bombo Radio kay Cynthia Dario, ang head sang Public Employment Services Office sa Conpeso, Iloilo, iagin pa nga qualified nga magabaton siya sa Katin sang 10,000 pesos nga financial assistance marapos nga napreso ini sa Kuwait kagin buligan nga makapauli sa Pilipinas. Suno kay Dario, gintinguan man sa opisina nga mangin kwalipikado si sa Katin sa livelihood program nga ilagi na bulig sa mga OFWs nga nagapalauli diri sa Pilipinas bagod hindi nangin maraming ilan na abdan sa luwasang pungsod. Dugang pa ni Dario maghahatag man sila sang psychosocial support nga kinahanglan sang distress OFW bagod man sa natabo sa iya sa luwasang pungsod. Matandaan nga unang nagdangop sa Bombo Radio Iloilong himatan ni sa Katin sang Pebrero 4 bagod na preso ini sa Enero 26 bangod dala pa sini ang labor laws ng Kuwait. May kang tanan sa negosyo sang amo sini nga wala sang nagakaigo nga permiso. Ang aton nga OFW ma'am nga halin sa Kuwait, nagtadto siya di sa aton last week. Of course, nagpasalamat gid kay because nabuligan naton, no? Salamat gid po siya kay initially gin-assess namon siya if ma-qualify siya sa aton nga programa where nagahatag kita sang 10,000 nga financial assistance, and right now nagahulat na lang siya sa iya nga cheque to be released. Ang for livelihood gin-advise man to siya nga ma-apply kag ma-comply ni ang mga requirements kag may ara kita sinada nga technical working group nga nag-assess man ma'am kag ang aton nga opisina isa man ka miyembro wherein nag-assess para maka-qualify siya sa aton nga livelihood program. Nabalikan si Cynthia Dario, ang head sang Peso Iloilo.